Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Aton nga oras alas 10:06 na sa aga, kag welcome na sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Kag sa subong adlaw no, pitsa ano na kita subong kadasig lang sa kinadlaw, pitsa 18 na sa bulan sang Hulyo tuig 2023. Kaupo ninyo sa subong aga ang inyong mga Ilonggo Cop, ako si Police Corporal Erin Magarso. Kag ako naman ang inyong Ilonggo Cop, Police Major Rolando Aranyo. Kag sa aton antes kita magpadayon sir sa aton sini nga mga topiko ginatamyaw ginaton no sa mayadayan nga aga aton sini nga mga kasimanwa diri sa Banwa sang Santa Barbara kag sa Bugos sini nga probinsya sang Iloilo. Magkuha na ko modra sa inyo sini nga kape no or sang tasa sa kape ninyo kag nagay samtang nagalantaw ka mo diri sa aton sini nga programa pwede ka modra ka higop-higop no. Kag subong man magpadangat sa inyo sini nga mga komento sa aton sini nga live which is nga makitaan kita no sa Radyo Ugyon Facebook page kag subong man sa aton sini nga official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office kama Pro 6. Kag ginatamyaw gid naton partner no ang tanan naton sini nga mga kasimanwa no nga mga Ilonggo kag ang aton sini nga pinalangga diri nga mayor si Mayor Doc Dena Superficial. Of course, ang aton sini nga Regional Director, Police Brigadier General Sidney N. Villaflor, kag ang tanan naton nga mga kopdanan dira sa Police Regional Office 6, ang aton sini nga pinalangga nga Provincial Director nga nagsaulog hapon partner Yes. sang iyang 53rd nga kadlawan. So, belated happy birthday, Sir Police Colonel Ronaldo P. Palomo. Of course, no, ang aton nga pinalangga nga First Lady of IPPO, the better half of Police Colonel Palomo, si Ma'am Lynn Grace Galas Palomo. Yes, Kag yes. ginatamyaw man naton partner no, ang tanan naton nga mga kaupdanan dira sa Iloilo Police Provincial Office kag ang tanan nga mga Ilonggo Cops, tanan naton nga mga unit commander sa kabilugan nga Iloilo Police Provincial Office. Yes, no, once again, no, belated happy birthday gid sa aton nga Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo. No, kagasubong man sa aton sini nga mga kasimanwan no, nga nagpamati sa lilisawan sa inyong mga radyo dira sa FM station ninyo dira no, pwede nyo gid mabatian no ang Radyo Ugyon DYS 106.7 FM no sa dira sa inyo sini nga mga radyo. Kung kapin pa kung lapit-lapit ka mo diri sa Santa Barbara is pwede nyo gid pamatian. Kag subong man sa aton sini nga mga live viewers no, pwede ka mo ka komento no or pwede ka mo ka padadangat sa inyo sini nga mga shoutouts kapin pa kung may mga birthday greetings or may mga okasyon ka mo dira sa inyo sini nga panimalay sa subong. Kag liwat ginapasalamatan gid naton partner no ang aton diri nga station manager si Sir Boboy Sukaldito sa paghatag sang opportunity Thank you so sa much. Ilonggo Cops nga mabatian sang aton sini nga mga pumuliw sang aton kasimanwa hindi lang diri sa Banwa sang Santa Barbara partner kundi sa halos no kadam-an sang parte sang aton sini nga probinsyang Iloilo. Yes, no kag sa mga nagapamati sa aton dira no sa kay subong nga tienda no diri sa Banwasang Santa Barbara kada Martes no kag mabatian kita dira nga matunog ang ilang nga speaker dira sa tienda mismo no sa Santa Barbara Public Market. Thank you so much gid sa inyo sini nga pagmonitor sa aton sa subong aga diri sa aton sini nga programa Ilonggo Cops on Air. So may aga lang dira no sa aton sini nga mga vendor sa aton nga mga ano dira mga paninda no mayong aga gid. Yes, no kag aton sini nga topiko sir no by the way no antes sa aton sini nga mga topiko aton nga oras alas 10:09 na sa aga. Kag thank you so much gid no sa aton sini nga mga followers permi no nga naglantaw sa aton sini nga programa kada Martes alas 10 subtob alas 10:30 sa aga diri sa Radyo Ugyon DYS 106.7 FM. Yes. Yes, Kaya partner, anong aton subong nga pag-istoryahan sa sininga adlaw? Kagaton sini nga pagkastoryahan sa subong adlaw sir ang siyempre ang mga hilikoton kag siyempre mga operational accomplishment sa ang inyong mga locaps sa Bugos nga probinsya sang Iloilo sang tinilikdan sini nga semana July 10 hasta sang Domingo nga adlaw July 16.
Yes, no, istorya man naton karon ang mga kalendar of activities no sa aton sini nga palabuton sini nga barangay and SK election. Yes, kag subong man sa subong nga semana nagaselebrar man ang aton sining mga PWDs no sa NDPR week sa subong nga semana. Oo, 45th na partner no, Mm. 45 anyos na nga nagaselebrar ang aton sining pungsod sang National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Actually nangin kabahin kita sa programa dito kahapon sa provincial capital naton. Kagang ini nga programa sir no. Ang PWD week naton or ang aton sining NDPR week no. Ika 45th no malawig na gali nga tinion which is nga naghatag kita importansya no sa mga kauturan naton nga may mga disabilities no nga gusto gini emphasize sa aton sining nga PSWDO sir no nga dapat persons no persons with disabilities ang tawag sila hindi sila pagtawgon nga mga disability or mga disabled no. So mo ginang emphasize ang aton sining nga PSWDO. Yes no, kag shout out lang dira sa aton sining PWD focal person si Ma'am Rara Ganson. Yes, good morning dira kay ma'am no kag nagapadayon sir ang ilang activity sa subong nga semana sir hasta sa buwas pa sir no. Yes, actually subong no ongoing ang blood donation activity dira sa Kasarial sa provincial capital compound no. Para gid dinhi pa sa aton nga mga PWD ang ila dira nga blood donation activity. Yes. Kag ano gid naton pasalamatan gid naton ang grupo sang RPGBI no sa kay Founder Tops Albano. So madamo gid nga salamat sa pag participate sa aton nga blood donation para sa aton nga mga PWD. Yes, no kag kahapon nga adlaw no ginbuksan ang programa nila kagapon sir no sa dira sa provincial capital. Kag anong mga dito sir, mga senaryo dito sir kagapon sa pagbukas ang ilang program? Yes no, ka tahom gid ka mga natabo dito kahapon kay actually gintipon gid sang aton sining PSWDO ang kadamo nga mga nga mga national government agency. So may ara sila nga ginpatuman dito nga nga one-stop shop government service no. So isama kita dito kanangin parte nga nga organization o agency sa aton nga gobyerno no nangin kabahin kita kahapon during the opening program no nangin bisita gid dito ang aton nga ang isa sa mga donors dito sang aton nga or isa sa mga avid supporters ang aton nga PWD no ang members ang aton sining nga Jesus Christ Latter-day Saint. Yes. So kag sa aton sining mga pumuluyo dira no basi kung magluya ka mo dira nga mag lantaw no kay ongoing man dira ang exhibit yung subong man ongoing man dira ang mga one-stop shop no sa aton sining mga government agencies dira sa provincial capital lobby kag subong man no kung luyag yung pagidira mangingabot sa blood donation no pili ka mo magkanto dira sa Kasarial no dira sa provincial capital compound dira sa syudad sang Iloilo. Yes no, isa na sa mga akto nga pagpakita sa aton nga pagpalangga no sa aton sini nga mga PWDs. Yes, so kag this is the right time no. This is an eye opener no sa aton sining mga pumuluyo. Ay labi na gid kung may mga miyembro kamo sang pamilya no dira nga mga person with disabilities no hindi naton pagikahuya. Naton sila nga normal no nga which is nga makabuli ginapagid sa ila sining improvement man no sa kung ano man may mga symptoms sila dira sa as a PWD no. Hindi naton pagikahuya no kaya ang publiko or ang komunidad naton magabaton man sa ila kung paano naton batunon kung may ara kita nga miyembro sang pamilya naton nga kaangay sini nga mga sintomas or may mga ara nga naga-suffer bilang this or person with disabilities. Yes no, kag gusto partner dapat trataron ta aton nga mga PWDs nga mga kauturan nga normal nga mga tinuga no. Alalangay kita palariyo kita which is amo na sang essence sang aton sini nga pagsaulog sang sang National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Yes. So, isa ini sa mga pamaagi para mapakita naton ang pagrespeto naton kag pagpalangga sa aton sini nga mga PWDs person. Kagamo man ina partner ang mga sadsaran sa aton sini nga pag-initiate sa aton sini nga Project Hakos no. Yes. Ang aton sini nga programa nga which is ang aton gid mismo diri nga ka First Lady by PPO ang brainchild no si Ma'am Allen Grace Palomo siya gining
nag-introduce diri sa IPPO sa probinsya sang Iloilo sa Project Akos, which is nga acronym nga nagastan sa hatagan atensyon ang mga kabataan aton ulikdan Balikdon kag kag suportaran. suportahan, which is kati ang aton ni nga mga ginamin diri nga mga kabataan nga mga children with special needs is nabilong gid tayo tamang-tama gid sa aton nga pagsaulog subong sang NDPR week naton, no, kay ang mga children with special needs naton are considered as mga PWDs. No? So among inang isa sa mga rason nga ginitukod naton ning programa, no, number one ang aton na ding objective is to educate sa aton sini nga mga pumuluyo kay ti kadamo kag man bala sang membro sa aton sini nga sosyedad, komunidad naton nga medyo manabaw pa gid nila nga paghangop sa aton sini nga mga PWDs o mga like ang aton ni nga mga children with special needs. Ang iban dyan nga mga pamilya gina-isolate nila, ginatago nila kay nahuya sila nga ipakita or ipabalo sa ila sining nga palibot, no, nga may ara sila sa mga nga membro sa ilang nga pamilya, which is nga sa aton diri nga programa mo gid din ang gusto naton nga labuton nga hindi naton dapat isolate again pero taron naton sila nga normal person kag dalo naton ang mga muni nga klase kag batan sa mga agency naton like aton da nga MSWDO, no, sa mga kabanwanan naton sa PSWDO naton kay kadamo sa mga programa nga nakalinya para sa aton nga mga kabataan nga may mga special needs kay sa mga PWDs naton. Kag isa pa to, isa ka naton nga hindi naton pag-i-abuse kay kadamo sa aton sini nga mga information nga na baton nga mga kabataan ni gina-abuse, no, usa physical, may verbal abuse, may sexual abuse, no, kag ang pinagi natin ka common nga manong ginaton is victim sila sa bullying, which is amo na sa ang isa ka gusto naton nga labuton sa programa sang Project Akos, no, bilang pagpakita man sang Iloilo Police Provincial Office sang suporta naton sa mga programa sang aton nga PWDs. Yes, no, kag nagapasalamat kita no sa suporta sang aton sini nga provincial director, same with sa Tiayo no sa aton nga provincial director nga very supportive gino sa sini nga kausa agon nga tagaan naton na igtulupangon ning mga kauturan naton ay labi na gining mga persons with disabilities naton nga mga kauturan nga hindi sila perwisyo sa aton kag dako ang mabulig niya sa aton sini nga komunidad which is nga damo gali sa mga benepisyo nga pwede mahatag ang gobyerno sa ila which is nga ang iban nga pamilya nila is hindi pa aware, no, so this is the right time nga tagaan naton na importansya, no, ang mga kauturan naton nga hindi sila pabugat, no, kundi isa sila sa mga asset man sa aton sini nga komunidad. Yes, partner, kag katuan naton nanay ang aton nga mga accomplishment sa gintalikdan sini nga semana. Yes, no, sa aton sini nga oras alas 10:18 na sa aga kag sa gyapon nagalandaw or nagapamati ka moderate sa aton sini nga programa Ilo Caps on Air. Kag this moment no, ang operational accomplishment naman sang inyo sini nga mga Ilo Caps sa sini nga birada semana sang tilikdan sini nga Julio 10 tob sang Domingo no Julio 16, no. So yari na ang resulta sa aton sini nga birada semana sa subong bulan. So sa una naton sir sa mga kampanya naton or sa intensified campaign against or sa pagpangsikop sa mga wanted person. So madamo-damo ang aton sini nga na pangdakop sir. Yes, no. Sa aton sini nga arrest of wanted person naglabot ini sa sa 52 ka mga wanted person ang aton sini nga nakuha, no. Kag may ara kita nga nadakop nga most wanted person nga nagdangat naman sa 19 partner, no. Mo ini ka damo ang nakuha naman naton nga mga mga fugitives o mga wanted naton sa aton nga kasuguan. Kag nagdangat tanan sa 71 no ka mga wanted kag mga most wanted persons ang natigayon sini nga mga dakop sa inyo sini nga mga locaps sa gikan sa 71 man kooperasyon, no, sa tinilikdan sini nga Julio 10 tob 19 no sa subong or Julio 10 tob 16 no sa subong nga bulan sang sa subong sa bulan sang Hulyo, no. So congratulations kid. 71 partner. Yes, 71 ka mga wanted persons ang natigayon sini kag including sa sulod lang gid sa isa ka semana. Yes, in just 7 days. So kung nabunamo ang aton sini nga mga naresto nga mga wanted kag mga most wanted person diri lang gid na sa aton sini nga probinsya. So congratulate gid naton sir, no. Congratulations gid sa tanan naton sini nga mga Ilocaps nga naka-deliver sang ila sini nga mga accomplishments.
Kag kantuan naman naton partner ang aton sini nga intensified campaign against illegal drugs. Mhm. Sa illegal drugs naman naton sir no, may ara kita nga 16 ka mga operasyon no nga ginihiwat ang inyo sini nga mga locaps diri sa kabukusan nga probinsya sang Iloilo kag 19 dira ang natigayon sini nga maaresto nga engaged or nagaduso or nagagamit sang illegal sini nga droga no in just 7 days 19 ka mga persona ang natigayon sini nga maaresto kag napasakaan na sang kaso. Kag more than Mhm. 87 grams illegal drugs ang na-confiscate. Mhm. No? You could imagine kung do ano na sa kadamo naman nga Oo. illegal nga droga nga kung mga way ni makuha, di Mm. nagagamit naman ni sa mga aton ni nga mga kauturan nga nagagamit sang drugs, damo naman utok ang maguba, damo naman kita problema. Yes, kag damo Kag naman nga naglabot ini actually more than 600,000 ang worth Wow. sang illegal drugs nga Mm. na-confiscate sa isa lang gid kasimana nato. Isa lang gid na kasimana no so more than 500,000 no ang natigayon sini nga amount or value no nga natigayon nga ma-recover sa gikan sa 16 naton sini ka conducted nga operation. So daw may ano bala sir ang impact sini sir, daw medyo masubo-subo ini nga although nga accomplishment naton pero ang aton sini nga mga kapulisan is nasubuan sa sini nga dako nga kantidad or dako sini nga balor sang illegal nga droga nga na-recover sa sini nga birada simana. Yes, that is correct no kay kung lan taon ta bala ang amo ning sitwasyon nagapakita man ini nga ara pagyapon ang market. So buta malundamo gyapon kita nga mga kulturan nga nagagamit sang illegal drugs which is nga kadugay-dugay na gid naton ni nga battle cry nga kampanya naton no hindi nahamag ning mga napang-agya naton sa kampanya naton sa illegal drugs but damo kita gyapon mga kauturan nga nagagamit sang illegal nga droga which is nga titani no mabuligan nato ni kampanya mabuligan nato ni magburuligay kita nga mauntat ini partner. Yes. Ang pinagid gid diri ka mga nadismaya gid kita kag ginakasubo gid naton ang natabo dito nga bypass operation sa Banwa sinisang Saraga sa gintalikdan sining July 14. Friday which is nga tayong naging subject dito sa operation why liwad kundi ang punong barangay sang inagdangan sentro dira sa Banwa sang Saraga si punong barangay Bernard Galice no which is nga ang kalain bagid no kay ang iya mismo nga barangay Hultong gingamit ya nga ruan gingamit ya pagid nga balaligyaan sang illegal drugs. Imagine mo na siya nga klase ka sitwasyon kaya supposed to be siya mismo dira sa Banwa sang Saraga sa iya barangay mismo ang magpamuna tani sa kampanya sini sa illegal drugs para papason pero siya pa mismo ang nagpamuno dira. Mayo lang gid kay very active ang aton dira nga mga pumuluyo ginpalabot ang information sa aton sini nga kapulisan ginvalidate kag na pamatud-an nga si punong barangay Galice is indeed ga-engage gin-operate subong ara siya sa prisuhan no sa custodial facility sa aton nga Saraga Municipal Police Station at gahimas to subong ka mga rehas. So congratulations kid no sa Saraga Municipal Police Station man sa sini nga operasyon yes no sa kag natigayon ini sang Saturday nga napailan no in violation sini sang section 5 11 kag 12 no sa aton nga Republic Act 9165 kag ginpailan man ini sang violation naton sa Republic Act 10591 kay nari ko bayaran ini sa mga bala no kag no ang isa ka papatuod nga si punong barangay Galice nagagamit droga kay nagpositibo sa drug test examination nga ginconduct partner. So mga lesson na sa mga barangay officials nato nga naga-engage pa no nga kung tatayin na ninyo ina no dapat maging modelo kamo sa inyo sini nga barangay sa aton sini nga komunidad kag nagapasalamat man kita sir no sa mga pumuluyo nila dira nga although nga biskan barangay officials nila is may kaisog man sila nga nagpadangat sa impormasyon sa aton sini nga mga kapulisan dira sa ilang area man. Kag magaserbi ining warning sa aton dira nga mga elected barangay officials no mga elected officials naton nga engaged sa illegal drugs nga untatin nyo na ina, no? Untatin nyo na kay kung hindi ka mo maguntat, the same nga sitwasyon ang maabtan nyo, makadtugid ka mo sa sulod sang prisuan. Yes. No? So, kasi imagine mo, no? Kalaway, ang reputasyon mo, reputasyon ka, pamilya mo, madalas natin, madalahik natin. Dapat talungan mo, no? Hindi na magserbi kita nga mga mayo nga modelo. Hindi kita magpanguna kakatuntuan like amo ning natabo, no? Although kita yaga pati kita partner nga
kadamaan sa aton iya nga mga barangay Yes. officials is mga matarong ni kag mga Mm. maayo ni, no. Mm. Pipila man lang ni ang mga ano naton, ang Oo. mga may paryo sini nga mga buluhaton. But no, sa tanan nga nagabuhat, again, warning ini untat ninyo na. Kay Oo. once nga ma-monitor kamo ang masunod kay punong barangay Galitse. Kay hindi kay kami mag-untat ang inyo Ilonggo Caps, hindi kay mag-untat sang pag-operate sa tanan nga mga persona nga engaged sa illegal drugs. Yes, no, kaga sa sini nga palabuton nga eleksyon, no, magapili kita no sa mga maayo, pagin mas maayo nga mga barangay officials nga magadala sa aton sa mga tadlong nga dalan, no. Hindi na kita magpili sa mga barangay officials naton nga which is nga hindi manami ang ginahikot kaga makaperwisyo kaga siyempre dala na ngalan sa barangay naton kung ano man nga kabaluspugan ang ginahimo sa aton nga mga barangay officials is madamay ang mga residente dira sa nasambit nga barangay kag subong man sa nasambit sini nga banwa. Yes, no? Mangin serbi ini nga kumbaga balado preference nato. Oh. Kung paano kita magpili ka mga aton nga gusto nga mangin leader, mangin opisyalis naton sa barangay man, sa banwa, sa probinsya o kung sa nasyonal naton. Dapat piliun ta ang mga qualified. Hindi ko mo nga parente naton bis ka obrada ka katuntuan butuhon ta kay ti parente naton, amigo naton. No, pareho ni natabo da sa naga. Di ba? I know nga ang amo ni nga mga klase ka mga bagay hindi ni bag-o dugay na ni nga ginaobra na da ni punong barangay Galitse. Kag sa aton nga mga pumuluyo man sir no, hindi ko maghadlok no kung kamo alam mo mga barangay officials na nag-engage sila hindi gid kamo maghadlok na magpadangat no sang impormasyon sa pinakamalapit nga police station dira sa inyong nga lugar or sa mga kilala ninyo nga mga masaligan ninyo nga mga kapulisan naton dira agod nga ma-address ang mga problema dira sa inyo sini nga barangay ilabi na gid sa pag-engage or may mga individual dira nga nag-engage sa illegal sini nga droga. Yes, no? Kay ti, kung lantaon naton, ano ni, panahon na ni, kay ti, ari na kita subong sa election, season, no? Dali na lang, ano naman kita, mag-conduct naman kita sa aton nga barangay and iskay election. So, sa aton nga mga voters, no, dapat magpili kita ka mga maayo nga mga leader nga mga dumala sa aton sini nga barangay, sa aton sini nga mga sanggunyang kabataan. Kaga this moment siguro sir no total na istorya naman oray mayara pa kita nga mga accomplishment gali no sa sini nga birada simana nga nabili no. Sa mayara pa kita nga accomplishment sa mga pagpang-recover sa mga armas lutang. Kaga mayara kita nga giniwa sir no nga siyam ka operasyon sa sini nga arma intensified campaign naton against loose firearms no. Republic Act 10591 kaga siyam ka operasyon naton sini nga giniwat kag mayara kita nga anom sini ka mga na-arestar nga mga persona. Kag isa na dira siguro sir no ang aton sini nga na-involved dito sa naton sa 9165 no sa illegal drugs included na dira sa mga na-operate naton kag mayara kita nga anom ka mga persona nga nadakop kag napasakaan na sang kaso. Kag sa aton nga intensified campaign against illegal gambling, may ara kita sang siyam ka mga persona ang nagkaladakpan partner sa sulod sang isa ka semana engaged sa illegal gambling. Warning man ini sa mga kautoran naton da nga mahilig magsugal, no? Kadamo ka mga kung hindi kita mapunggan nga magisugal kita, pili kita ka mga legal sini nga mga regulate sa aton sining gobyerno nga mga sahi sang sugal. Kung gusto ninyo dira mga pataya magpataya dira may mga allowed man kita may mga pieces kita dira nga mga dira nga pwede nyo kamo dira kataya subong man kung gusto niyo man bulang is may mga regulated or may mga permitted man dira nga mga proper venue dira nga pwede gid kamo ka engage dira basta hindi lang mag-engage sa mga illegal. Ang common gid din ang mga tupada-tupada no. Mga pawak-pawak na nga may involved nga bet money no bawal gid na. So pwede lang gid kita kung gusto nato magpamulang ara kita sa mga authorized nga mga cockpit arena kag may permit nagakaygo nga permit. Congratulations gino sa aton sining Ilonggo Caps no may ara accomplishment sa intensified campaign naton against illegal gambling. Now karon partner no pasiplatan na nato ang mga kalendar of activities sa palabuton sini nga barangay and SK election. Pila na lang gali kadlaw eleksyon na almost or more than a month lang no. Magasugod na ang filing of certificate of candidacy no sa mga magapadalaga no sa sining barangay and Sangguniang Kabataan election that is on August 28 no to September 2.
ang ila sini nga pag-file sang ila sini nga mga certificate of candidacy. Yes, no? Kag umpisa sa August 2 to September 2, ini ang schedule para sa filing of Certificate of Candidacy, no? Sang gusto sini nga magpapili Oo. sa aton nga BSKA. Yes, no, kagadra no sa nambala nato no mapiliw nato ng mga dra pala no kung bala nyo no, kung sino man nagaplano dira i-criticize na nato no kung pala sulod sila sa aton sini nga standard sa sini nga election. Yes, no? Panahon na nga ano naton sila. Mm. Kumbaga panghimbisan Oo, or husgaran. ano, Mm. ilan taon nato kung sinong qualified Oo. no? Sa ila nga magapapili or angay nga magapungko kag magaserbi sa aton bilang barangay official nato kag SK official. Yes. And no, dugang diri sa August 28 to 29 no, tandaan gid naton sa aton nga mga pumuliyo. Amo na ni ang pag-umpisa sa aton sini nga election period, Yes. no? Mm. Kag during the election period tandaan gid naton may ara na kita dayon sa ginatawag nga gun ban, no? Oo. Ang mga pagkandak sa aton diri nga mga kumilik and pinpitsikwen sunod-sunod na nato, Oo. sunod-sunod na nato, sige-sige na, Mm. no? Hasta nga maglabot kita sa November 29. Yes, no kag sa bawal ang mga kampanya naman is August to October 18 kumbaga filing of candidacy pa lang ina pero hindi pa pwede ka pangkampanya no sa from August 28 to October 18. Kag sa mga kandidato or sa gusto sini nga magpadalagan, tandaan naton, no? Kung saan o lang kita pwede makakampanya. So tandaan Oo. naton, ang aton campaign period will start sa October 19 to 28 lang gid. So tandaan na nato na ang kung saan o lang nga pwede ka pangampanya kumbaga sa August 28 is filing of candidacy pa lang hasta sa September 2 pero ang mga pwede ka mo kakampanya or campaign period is October 19 no to 28 lang gid. Yes, no? Kag sa October 29 to 30, Mm. o tandaan gid naton. Tandaan Sa naton mga na. mahilig naman niya mag-inom. Nan. Mo naman ni ang umpisa sa aton nga Liquor ban, ban. no? Kag ang pagkampanya diri is ginabawal na. Ginabawal. Kay hindi na pwede, no? Oo. Tapos ng aton nga Campaign period. Oo. So dispirasi na sa eleksyon no October 29. So campaign is prohibited kag liquor ban ina dispirasa nga eleksyon. Yes, no? Kag ang pinaka-importante sa tanan, no? Ah. Ang October 30. Yes. Amo ning pinaka Highlight. sa Oo. aton nga election period. Mm. Amo na ni ang aton nga election day. Yes. Diri na kita magapili no sa ginistorya nato nga gina sa angay kag dapat nga mga kandidato nga pagapagpuon naton nga magaserbi sa aton barangay kag sa aton sangguniang kabataan. Yes, no. So tani no kay hindi nato na mabalaan, hindi lang 3 years no kay sa sini nga previous nga ano is more than 5 years ang pagpungko sa aton sini nga mga barangay officials. So malawig-lawig ang paghantos ninyo kung hindi man namin nga mga barangay officials ang inyo sini nga mapilian no sa sini nga palabuton nga eleksyon. So dapat criticize naton maayo kag i-check naton kung pasok bala sa aton sini nga standards nga magapilion naton nga mga barangay officials. Kag of course no gina-remind gid nato ng aton sini nga mga voters no hindi gid kita magpabakal no ang aton niya nga boto ni tama ni sa kasagrado tama ni ka importante para sa aton tanan now karon sagi man lang kita karon ka criticize o anong sa aton nga gobyerno o sa aton nga mga barangay officials nga why sila ga obra sang ilang ano why sila ga tungod sang ilang obligasyon no? Pero kita, pag abot ka eleksyon, kung gaan kita ka kwarta, dito kita, so sala na siya nga klase ka, nga sala na siya nga klase ka mga pamaagi o klase ka pagpili o pagbuto nato. Dapat, butohon ta ang angay kag dapat, regardless, no, kung parinti naman na siya, kung hindi, kaya ti amo na siya kinanglan naton para nga mag-uswag ang aton nga barangay, ang aton nga SK, ang aton nga lugar. Kinanglan ta mga maayo, epektibo nga mga klase ka mga leader. Yes, no kag medyo ginakolabo sa kita sa aton nga chimpo sir no last year sa 35 na saga pero pasiplatan na nato no ang mga aktibidad or aktibidades no sang inyo sini nga mga Ilocaps no diri sa probinsya sa Iloilo sa subong bulan no July no July is PCR month or Police Community Relations Month kag nagaselebrar kita no sa ika-28 na katuig sa aton sini nga PCR month.
kag madamo na kita sa mga activities nga natapos like drug symposium dito sa Banwa sang Aniway, subong man bloodletting no sang last week Wednesday, kag mayara kita nga July 12 no, mayara kita nga slogan and poster and slogan making contest no dira sa Robinson's Place Pavia naman sang tinigdan sini nga Biyernes no, 14 kagwas sa partner sa Sabado. So, gina-invite gid naton ang mga aton dira nga mga cyclist no, mga bike enthusiast naton kag ang mga tawo nga may pagpalangga o pag-ulikid sa aton nga environment. Mag-join kita sa aton sini nga Bidator di Iloilo, sikat kontra droga, tanom para sa probinsya no. Yes. Pagahiwaton ini sa Banwa sang Aniway, magabike kita no, halin dito pakadto sa Banwa sang Maasin, pagabot sa Banwa sang Maasin, so magatanom kita dito sa mga kahoy. Yes, no, so amo naton sining activities sa Bidator di Iloilo sa mabot sining July 22 no, dira sa Banwa sang Aniway kag pagkadto dira sa Maasin no. So mga cyclist dira nga pwede man kamo kay ngabot pa sa gyapon no, so makontak lang kamo dira sa mga Banwa sang Aniway, Kabatuan and Maasin no, nga kung guluyag ninyong mag-participate kapin pa kung may mga team kamo dira, pwede kamo dira ka join no, kontak lang gid kamo or magpalapit no sa aton sini nga mga municipal police stations or pwede man kamo katawag dira no sa mga hotline numbers naton dira sa Haniway PNP, Kabatuan PNP and Maasin PNP no. Kag pwede man kamo ka-connect or maka-message sa ila sini nga mga messenger no sa mga tagsa-tagsa ka mga Facebook pages, kag subong man diri sa aton sini nga official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6. Yes no, kag to refresh ang aton sini nga mga pumuli kung ano wala ang Bidator di Iloilo no. May duha ini ka major nga advocacy nga ginabitbit no. Ang Bidator by the way gastan din ni sa buhay ay ingatan, droga ay ayawan no, ini programa sa aton sini nga DILG which is ngati ginakampanya ginaton diri ang ano no, ang pagbuligay sang tanan-tanan against all kampanya naton para matap na ang pagduging sang illegal nga droga. At the same time tanom para sa probinsya no, this is environmental advocacy nga ginadalagid naton. Actually programa ini sa aton nga provincial government no, ni Gobernador Toto Defensor kay ti no, tama gini ka timing nga mga ano, timely nga mga programa kay ti grabe na subong ang epekto ka ano ka global warming. In fact no, sang nagligad lang mayo kay ito subong adlaw medyo okay na naton nga chimpo, but sang nagligad nga mga inadlaw nga grabe ang ulan no, may mga areas kita nga ginbahaan. In fact may mga portion diri or may mga lugar diri sa Western Visayas nga naglandslide naman. So ti dala na ni sang ginatawag naton nga global warming. So kinahanglan naton nga magbuligay no, buligan naton nga maproteksyonan ang aton sini nga environment paagi sa pagtanom sini sa madamo nga kahoy. Yes, no, kag madamo pa kita sa mga activities nga nakailira sa subong nga PCR man sa bulan sang July no, which is nga mabatagan man ninyo sa tagsa-tagsa naton diri ka mga kabanwanan diri sa probinsya sa Iloilo. Medyo masako-sako ang inyo sini nga mga ilokap sa mga community engagement naton no, kag nagabisita dira sa mga kabaranggayan kag may mga inakandak nga mga activities. Kag ang tema naton sa subong nga tuig no, sa 28 PCR man is serbisyong nagkakaisa para sa ligtas at maunlad na pamayanan. No? So muna ato nga tema sa subong tuig sang PCR man. Yes, partner, do kanami pa tayo magi-diskusyon no, ka mga topiko naton diri sa aton programa sa Ilonggo Kapson na Air, but why nakita sang oras. No? Yes. Batayan lang sa aton sini nga mga pumuluyo every Tuesday no, diri sa Radyo Ogyon. DYIS 106.7 FM. Yes, no, Ilonggo Caps no, alas 10 tubtob alas 10:30 sa aga. Yes, kag nagpasalamat kay kita no sa aton sini nga local government unit diri sa Banwa sang Santa Barbara, kag subong man sa staff no and management staff sang Radyo Ogyon DYIS 106.7 FM kay Sir Buboy, kag subong man sa aton nga technical no kay Sir Genesis no. Thank you so much gid sa pag-assist no. Kilitanay naman kita sa next week no, Martes no. Kag subong man no, buwas no sa aton sining programa no, ang Kape kag Balita, kilitanay man kita buwas alas 11 sa aga sa aton sining official Facebook page. Madamo salamat sa inyong pagupod sa aton nga programa sa subong nga Martes, Hulyo 18, 2023. Kami ang inyo ilokap. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Ako si Police Major Rolando Dayot Aranyo. Inyo Masaligan. Ilonggo Cops on Air.
Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air!